Sa ulihi ang paghinulsol, mga tinaga nga indi man lipod sa aton tanan. Pero pilit gihapon kita nagasulod sa isa ka butang. Nga kabalo na kita nga daan una bes pa lang, nga aton ini hinulsulan. Paano kung ginsulod mo ang isa ka butang, kag ginhinulsulan mo na, pero hindi ka masaligan pa sang tao nga imo ginpalangga, kag ginluiban. Maski ano mo pa kapilit, nga papatihon siya nga nagbag-o ka na, hindi gihapon ini makasalig sang lubos, kag hindi makapangako pa sa ginaasam-asam mo nga liwat makaumpisa upod sa iya. Ang tao nga pinakaimportante sa imo, daw hindi na makahatag sang isa pa ka oportunidad. Kuya Bibo, maayong hapon sa imo tagpalamati. Ako si Maylene, 36 anyos. Kagini ang akon heart story. May live-in partner ako, kag may isa kami ka prinsipe. Ang mabuot namon nga anak nga si John Lester. Nagaboard lang kami diri sa distrito sang Haro, tungod diri kami nagaobra sang bana ko. Pero ang amon anak, ara sa poder sang ako ni Loy sa Gimaras. Manog 6 years na kami nga naga-live-in ni Jan Jan. Kag ambot nga ado wala man sa buot niya nga magpakasal kami. Kuya Bibo, wala ako sang reklamo sa akon partner. Wala man kami sang problema gid. Way man ako sang isaway sa iya. Way man siya gani bisyo. Wala man ako naga-konsumisyon gid sa iya. Kay tama sa iya kabuot kag karesponsable. Pero amo lang nang dako nga palaligban sa akon. Nga do masami namon ginabaisan kung mahambalan na ang kasal. Akon lang man niya kung tani. Ang point ko is nagaskwela na kag nagadako ang amon anak. Tani, mapakasal na kami. Mahambal ko nga wala man siya sang kakulangan na nga iba. Pero may man siya gani sweet kag napabatyag niya sa akon nga palangga niya ako katama kag ang akon anak. Pero may siya nag-check kung nakakaon na ako, kung kumusta ako, kung ara ako sa ulubrahan. Bagay nga consistent. Umpisa pa nga nagapangluyag pa lang siya. Kanami kaya sa feeling Kuya Bibo nga daw ma-feel mo nga gina-care kag daw ka-importante ka sa tao nga ginapalangga mo. Gusto niya ginaperme gani nga nagabayluhanay kami sang I love you maski sa text o chat man. Ako lang gani ang daw hindi amo sina ka-sweet sa iya. Gina-remind niya pa ako gani na perme Kuya Bibo nga wala gid ta I love you ma. Tapos hindi pa na siya kontento kisa sa text or chat. Matawag pa na siya kay gusto niya gid kuno mabatian ang boses ko nga naghahambal sa iya sang I love you. Perme gani na linya sang upod ko sa obra. Sana oil. Kay kahilisa ako no ang kasweet ni Janjan sa akon. Gani mahambal ko gid Kuya Bibo nga palangga ako katama ni Janjan. Apisar sang sobra ka-sweet kag mapinalanggaon nga partner ni Janjan. Hindi ko lubos maisip paano ako nakasulod sa isa ka butang nga akon subong lubos nga ginahinulsulan. Last year lang Kuya Bibo. Kasagsagan sang pandemic that time. Mga April sadto nga wala ko man inigin plano. Pero sa ka-boring siguro, may mga random post ako nga ginabasa. Mga shared hugot-hugot Kuya Bibo Kagin-share ko man ini sa ako niya Facebook wall.
And unexpectedly, nagtunog ang akon nga messenger. May nag-message sa akon nga lalaki. Ambalya, kadalom sang hugot mo sa buhay ba? Wala ko man natugin sa pak. Wala man ako gani paki sa iya, kaya hindi ko man siya gani, friend. Abaw Kuya Bibo, waay siya gauntat send sa mga messages sa akon. Tama kakulit nga klase sang lalaki. Halapin na nga musta perme nga maski waay ko ginasabat. Pero sige ang sinabad. Nga kuno, sapakon ko siya kay hindi man siya kuno malain nga tao. Makipag-friend man lang. Hasta nga sa sobra niya kasabad, na-entertain ko siya. In fairness, may sense man siya kag do ka-mature man gani ka istorya. Hindi bastos, kag daw mamag-an man ang buot ko, samtang ka-chat siya. Hasta nga likom kay Janjan, permi ko na nga ka-chat si Joseph. Criminology graduate siya kuno. Kag naga-apply pa sang obra, kaya wala pa kakuha sang board exam. Mas bata siya sa akon sang 14 years. Kay 22 years old pa lang siya, Kuya Bibo. Ang ginahimo ko, kung updanay gani kami sang akon nga live-in partner, kag kun ara ako sa boarding house, ginablock ko siya sa messenger, si Joseph, para hindi kasulod ang iya sining mga messages. Okay man kami sa gihapon ni Janjan, ang akon nga live-in partner. Wala man gani ako nagahatag mali siya sa intensyon sa akon sang ka-chatmate ko nga si Joseph. Why man kami gani matino nga ginaistoryahan sa messenger. Basta amo lang na kung makachat gani kami kag kung may time, daw wala sing katapusan. Wala man kami sang madalom nga ginaistoryahan. Nakashare lang man siya one time nga may problema siya sa iya pamilya. Kaya daw wala siya ginasuportahan sa iya plan nga magkuha sang board exam. Kag amo na kuno nagasunggod siya kag nagatinguha nga mangita sang obra para makasupot sang pang-board exam niya. Kag ako naman daw si correct, pa-advice kuno abi sa iya. Manang na manang ang dating, Kuya Bibo. Hasta one time, manugwa ako sadto sa work. Nag-chat si Joseph. Gapanghagad siya nga mangapi kag para kuno makamit man lang kami. Tungod madugay naman kami nga nag-chat. You know, Kuya Bibo, daw kadasig lang sang paghuo ko. In fairness, naglisensya pagani man ako sa akon nga partner kay Janjan nga mamit ako sang friend ko. Kag nag-okay man siya. Nagtawag pagani kag namangkot ano amon sud anon kag kun ano oras ako mapuli. Kag ginapahalong ako. In short, nagkit-anay kami ni Joseph. Hala, Kuya Bibo, kag gwapo galay sa iya. Bataon, mataas, matipuno. Hindi man macho pero pwede na. Malakas ang sex appeal. Amo na guro ang tama nga pagka-describe sa iya. Nagahuya-huya kami sa isa kag isa. Nagkape kami. Naglagaw-lagaw gamay sa mall kag nagistorya sang kung ano-ano lang. Hasta Kuya Bibo nga nanghagad siya sa akon. May kaduan kami kuno. Kag kabay lang kuntani nga masunod kag magpasugot lang ako kag hindi ako mangakig sa iya. Ambot nga do na-hypnotized lang ako, Kuya Bibo. Pero wala gid ako nagduwa-duha nga magupod sa iya.
Nagwa kami sa mall kag nagpara siya sang taxi. Ginkulbaan ako kuya. Pero waay man ako na malibad sang nagpondo na ang taxi. Ginabrihan ni Joseph ang portahan kag nagsakay kami. Sa wala ko ginalauman nga sitwasyon, kag sa hindi ko na makontrol nga tinion. Do kaangay bala nga kusa na lang ako nga nagasunod sa ginahutik sa akon. Kuya Bibo, nahimasmasan na lang ako sang nagapasulod na ang taxi sa isa ka drive-in nga mga hulot. Sang ginambalan ako ni Joseph nga masulod na kami sa kwarto. Sa isip ko, nagapamalibad, pero ambot nga wala ako sang kaisog nga magpamatok. Hasta nga waay ko na napunggan pa ang masunod nga mga hitabo pag-abot namon sa sulod. Akuon ko, Kuya Bibo, natabo ang hindi dapat matabo. Mahambal ko nga wala man ako sang ginhinulsulan. Wala man ako ginpilit, kag kusa sa loob ko ang ginhimo namon nga duha. Makahambal ako Bibo nga gingusto ko man ang pagtugyan ko sang akon kaugalingon sa iya. Hindi ko man gani mahangpan ang akon kaugalingon that time nga anahimo ko ato. Kuya Bibo, umpisa sadto, madamo pagid ni beses nga pasekreto ako nga nagapakigtabo kay Joseph. Kag mapati ka kag sa indi, wala man kami sang label. Samtang wala naman nakamutik si Janjan sa ginatago-tago ko nga sekreto sa iya. Hasta nga ang ginakahadlukan ko nga madakpan ako sa akon sekreto parte kay Joseph nag-abot na. Isa ka adlaw sadto, Sabado, gani day off ko. Samtang tulog ako, waay ako nakahibalong nga nakigamit si Janjan sang cellphone ko. Kag matuod gid man, nga wala sang sekreto nga pwede lang matago hasta san-o. Ambot kun nga sadto nga tiyempo, wala ako na block si Joseph sa messenger nga masami ko man ginaobra. Kang nag-send siya sang message gani na open sang akon live-in partner, kag napang backread niya ang tanan. Nabasahan niya ang tanan nga mga bayluhanay namon sang mensahe. Pati ang pagkita ay namon kag mga pictures sa sulod sang motel. Kag ang tanan-tanan nga mga sekreto ko sa iya parte sa amon nga duha ni Joseph na diskubre na niya. Kuya Bibo, sa sobrang kaugot ni Janjan, warsahan niya ako nga ginbutong sa buhok kag gindukdok niya ang cellphone sa itsura ko. Sabay pamangkot sa akon kung ano ang buthambalon sang iya nadiskubrihan sa akon cellphone. Nagalilisik ang mata ni Janjan sang kaugot sa akon. Wala man ako sang may maisabat sa iya, kay tumanggid kadako ang akon sala. Daw gusto niya ako sakiton that time, pero sa mga gamit kag sa dingding namon niya ginpaupok ang iya kaakig. Sadto nga time, Kuya Bibo, daw gusto ko na lang lamunon ako sang lupa sa sobrang kahuya sa iya. Daw amo na lang sadto nga time nga nag-sink in ang tanan-tanan nga pwede matabo sa akon. Sobra-sobra nga paghinulsol ang akon nga nabatsyagan. Nagahilibion ako nga nagapangayo sang iya patawad, pero nagadugang pagid gani ang iya nga kaakig.
grabe nga hilibio niya sa sobra nga kasakit sang ginhimo ko sa iya. Na ako sang nahimo pa para mapangayo ang paghangop kag pagpatawad ni Janjan sadto nga time. Pero naintindihan ko gid siya nga hindi niya ako mapatawad. Tama kadako ang ako nanginsala sa iya. Ginluiban ko siya. Kag pwede nga wala naman inigani isang kapatawaran kag hindi ko siya mabasol kung hindi niya na ako mapatawad. Pero Kuya Bibo, mapati ka. Waay ako sang plano sadto nga bayaan o ibaylo sila. Wala man gani ako nakahibalo sang rason nga nahimo ko ato. Grabe gid ang paghinulsol ko. Ano bala ang pwede ko mahimo pa para mapatawad niya ako? Palangga ko sila katama. Sila nga duha sang anak namon. Kag hindi ko gusto nga madula sila sa akon. Halinsad to nga adlaw, Kuya Bibo. Hasta nag-abot ang sinimana. Kag nalabutan na subong sang binulan nga hindi na maayo ang pagtamod niya sa akon. Nagaupod gihapon kami, pero kaangay lang nga wala ako sa iya palibot. Nga daw hindi natawo ang pagkabig niya sa akon. Grabe ang emotional pain nga nabatyagan ko. Ang kasakit nga ginabaliwala ka. Pero way ako sang ginabasol, kundi ang kaugalingon ko lang. Ako mismo, do hindi ko mapatawad ang akon kaugalingon sa ginubra ko nga sala. Hasta subong, Kuya Bibo. Tuman kasakit ang akon nga nabatyagan. Tungod pa dayon ako nga ginakonsensya. Manug-anom naman kabulan nga wala kami sang maayo nga pagtamdanay. Maski ara pa ang amon anak, mas ginapili na lang niya nga maglakat. Para siguro nga hindi mahalata sang amon anak ang amon hindi pagmayuhay. Ginaantos ko. Pilit ko siya nga intindihon. Tungod nakasala ako. Kag nagalaom pa ako nga magaabot ang adlaw nga mapatawad niya pa ako. Kag tagaan sa second chance. Ano ang himuon ko, kuya? Maluoy ka para masanagan ako kag makakuha sang kusog para makapadayon sa paglaom nga makasugod liwat upod si Janjan. Kag makuha ko ang iya lubos nga kapatawaran. Kag amoy ni ang akon heart story. Ako si Maylin. This is huge mission for you right now, Maylin. For you will need to restore love, respect, trust, and above all, forgiveness from Janjan. Ang tao nga ginpasakitan mo sang lubos. Pero for me, siguro, ang unahon mo for now is ang self mo. Restore first yourself. Paano ko nahambali na? You need nga una mo ma-fix ang imo kaugalingon. Una mo dapat nga mapatawad ang imo nga self. First is acceptance. I-accept na ron mo nga nakasala ka sa imo nga live-in partner. Kung na-accept na mo, then that's the time for you to forgive yourself sa sala nga naobra mo. With such, maka-move forward ikaw, Maylin. Pure enough and with strong will to win Janjan's heart and his forgiveness. Admit it, hindi madali ang magpatawad, especially with the extent sang imo nahimo
nga pagluib sa iya. Pero matuod man ina, I somehow agree na wala sa maski isa sa aton nga perpekto. But I do believe also na may mga choices kita. Sa imo lang galing, una pa lang balaan mo na nga sala ang ginuobra mo or obrahon mo. Pero choice mo sa gihapon nga padayunon ini. Oo, tanan kita nagakasala. Ang importante, kabalo kita mag-akseptar sang aton mga sala. Kag naga-learn kita out of this mistake. Ang pagpatawad naman niya, kung sana iya nga mag-aabot. Perfect timing, ika nga nila. Kung fully healed na ang tao nga ginpasakitan mo, kag kung nakita na niya sang tao nga ina nga nahimuan mo sang sala, nga worthy enough ka na sang iyang forgiveness, and if he is willing to give you that second chance. Just hope he will, and everything that will make good will follow. Lastly, kabay pa maylin nga ang forgiveness and healing ang mag-aabot sa inyo ni Janjan.